Madasig nga ginlamon sa nga kalayo ang Jack and Jill Resto Bar sa may San Lorenzo Drive sa Banwasa nga Kalibo. Nahibaluan nga himo sa light materials ang nasambitan nga establishmento. Ginapahayag sa nga 39 anyos nga nagapanag-iya nga si Mr. Ryan Dinosta. Duha pa lamang katuig ang ilang resto bar. Sunod sa iya, kakahalin nang nila pagadto sa Banwasa nga New Washington para sa ilang catering sa nga makabaton sila sang tawag nga nagakasunog na ang ilang establishmento. Madasig sila nga nagabalik sa lugar para nga magsalbar sang pila nila ka mga kagamitan apang sa ilang pag-abot og daw na ang ilang pwesto. Sa karon wala pa mahibaluan kung ano ang ginumpisahan sang sunog. Bangod wala man sila sang may ginbilin nga ginaluto sa ilang kusina. Magaluwas lang sa nakasaksak o kung nakaandar nga freezer. Upod sa mga ginlamon sang kalayo ang ilang catering services, billiard tables, kagaiban pa nga mga kagamitan sa nasabitan nga resto bar. Sa karon nagapadayon pa ang ginahimo nga investigasyon sa katapos ang Bureau of Fire Protection Kalibo para nga matumod kung anong ginumpisahan sang kalayo. Balita Regional gikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.